Kasakit pagkamatay kag pagkabanhaw ni Hesu Kristo sentro sang mensahe ni Haro Archbishop Romeo Lasso. Ini ang gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Nagakaigo lang nga hatagan sang tio ng pagpamalandong subong nga Semana Santa. Ini ang sentro sang mensahe ni Haro Archbishop Romeo Lasso para sa mga tumuluo nga naanda na nga may nanari-sari nga mga aktibidad sa tion sang Semana Santa. To put aside the opportunity to pray and reflect on the pain and suffering, the passion and death of Jesus. Iniman kuno ang isa ka pamaagi bilang preparasyon sa palaabuton nga Domingo sang pagkabanhaw. We need to renew ourselves to be able to have a meaningful and fruitful celebration of Easter. Samtang sa Biyernes Santo, ginakabig nga balaan nga oras sa mga Katoliko ang alas 12 sa udto, tubtub alas 3 ang hapon. Sa siningation ginapatigayon ang 7 palabras. Ukon ang 7 ka ulihi nga mga tinaga ang ginbuyan ni Jesucristo antes ini napatay sa krus. Ini nga mga pulong ginapamalandungan naton kag ginaangot sa aton nga nakabuhi. Magluwas sa pagpamati sa mga pulong, ang mga Romano Katoliko nagapamalandong kag nagapuasa. Has a what we call social dimension. We have to share it, no? Ang gigakaon naton, ang inukanon dapat naton, dapat ipaambit naton. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.